Di ka na nahiya sa asawa mo? Yung asawa mo, Wala naman dito ah. yung asawa mo nasa barko, nagpapakahirap, tapos ikaw ganyan ginagawa mo? Simon yung asawa mo, pagpapalit mo sa barangay tanod. Yan, barangay tanod yan, di ba? Pirmi na lang. Pirmi na lang. Biktima ng mga seaman. Kasi siyempre, kung ang asawa ginakatlan, alangan man ang pito isang seaman maglangoy. Gani, partido pipi pongko plus star pamati. Kay subo nga punto por punto, isa naman kakalatlan ang aton sentensyahan. Una nga punto, ano gid lang ara sa tanod nga wala sa siman? Basta ikaw bigaon gid lamang. O kuning tanod, perti magromansa. Gapanirib kung magromansa. Ang tanod, dako gid yang batuta. Gani ka mo, kung may mga bana ka mo dira ang mga siman, pagtarong. Kung daw hindi gid makpungga ng katol, simple gid lang. O ba pante saka sa sarali, padaos do sinay-hinay para sa kamsakam sang imo nga sakang. Wala labot nga nagkarasambil ang imong tingle bells, nagkaraunot pang imong sarabang bells. Ikaduha nga punto, pilion gid ang tanod kay man lapit. Hindi na to sa may siman kay man malayo. Kay para nga kung nagakatol, anytime may makalot. Ano gid lang klase na katol? Katol nga makalam? Katol nga mahapdi o kung katol nga nagabiti? Di subong paano magrespondi ang mga tanod? Paano mo tawgon ang tanod para kontrolon ang sitwasyon? Bukay man Magdalena, ang tanod ara gabayo sa imo. Ikatatlo nga punto, kung muna ginahambal nila, ara ka na sa kama, nagsaylo ka pa sa banding katunto ka. Hindi ka ginmakontento, mahulat ka na lang sang allotment kada bulan para mabusog ikaw halin sa siman. Perting mindset, may siman na, may tanod pa. Kaya gusto nimo, mapuno ang imo tiyan sa kabusog, sa tanod, mapuno ang imong sakang. Ikaapat na punto, tisubong kay wala ka na allotment. Mabusog ka yan sang gugma lang ninyo. Kung ikaw ginagutom, mabusog ikaw sang jer-jer nyo lang. No, pwede. Wala gid ka paminsar, no? Kaya ang imong gusto, magpaturong-turong sang kalimutaw sa kanamit. Pero subukan magutom ka, timaan mo. Wala labot na nagpulote ang kalimutaw. Nagtururong pa sang kagutom. Kani mga kabataan, mga lamharong nga nagalantaw. Binag-binaga. Paminsara antes kamo mag-uba. Ikalima nga punto. Kamo dira nga may mga sakang nga makahang. Pamati kamo. Hindi na kamo mag-ekspektar nga maglawig ang relasyon ninyo kay manang isa sa inyo begatlan. Inang ginasinan lang ang inyong bayad, nagbuad-ad, o kung ang inyong talaba, naganganga, wala labot din palokit nyo pa, ipasirib nyo pagidya. Hindi na kamo mag-expecta nga maglaway pang inyong relasyon. Amo lang gini ma-advise ko sa inyo kung kamo nagapamanti. Inyo inipamen sa ron. Never underestimate ang power sang alpot-alpoton. Kay man, best kan ano kapag unsang inyong relasyon, kaya was agon sang babae nga kaplog-kaplogon.